Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes kitsa 21 na bulan sang Abril tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Presidente Rodrigo Duterte magapabilin neutral. Pero may paandam sa tanan nga mga political party. Mga pasyente kuno sa COVID, hindi pwede makakadto kag makabutar sa presinto siling sang departamento sang ikaayong lawas. May ara mando ang alkalde sang syudad sa Bacolod, Executive Order number 17. Pasalig sa mga politiko, tanan nga nagapapili presidente, may arahabyog pasalig sa pumuluyo. Depende sa inyo. Inyo na ni gahom ang Mayo 9. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, magapabilin ako nga neutral. Wala ako sang i-endorse nga kandidato sa pagka-presidente. Pero may paandam ako sa akon mga kapartido kag iban nga partido politikal. Nyalikawan talang nga tugutan ang gamo nga magluntad sa tion sang eleksyones. Ang tanan-tanan nga mga political party dapat magsunod sa lahi. Kay ang akon administrasyon magahimo sang tanan agod nga ma-maintain ang law kag order sa panahon sang eleksyon. Amo na nga pangabay si Presidente Rodrigo Duterte sa iya mga kaalyado kag iban pagin nga mga partido politikal nya para wala kita gamo, hindi kamo magimo sa mga tikang nga magalapas sa lahi. Kag siguruhon ko magapabilin ako nga neutral apang bantayan ko kung sino man ang mahimo manggamo magsabutahe sa eleksyon. Nyari din na ang kapulisan, may mando na siya sa kapulisan kag armadang kusog sang Pilipinas nga dapat bantayan nga wala sa magtuhaw nga terorismo kagamo sa tion sang eleksyon. Para nga ang eleksyon mangin tayuyon kag ang madason nga magapungko amo naman ang magadihon sang tanan nga mga pagsulundan kag amo naman ang magamando sang tanan nga mga ahensya sang gobyerno sa maayo nga pagpalakat. Amo na pangamuyo sang presidente niya kabay pa ang magpungko bago magapatigayon sa mga pila ka mga bagay nga posible wala matapos ang iya administrasyon katulad sang gira sa droga subong terorista batok sa mga rebuilding New People's Army. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik ako
pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
milyones ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa Aksyon Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa siningas. Time las 6:47. Nagpinungkuanay roundtable discussion, ginahambalan ang COVID kag ang palaabuton nga eleksyon. Ano ang tindog sa Departamento sang Ikaayong Lawas? Siling ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere nya wala gid sang posibilidad nga ang mga pasyente sa COVID pagwaon abe sa facility kag magboto sa mga presinto sa Mayo 9. Ang buot silingon, hindi pwede makabutar. Hindi gid posible nga pagwaon mo sa ospital kag pabutuhon. Natural kung pagwaon mo na kag pabutuhon, kundi manglato na siya. Di kinanglan niya i-isolate ginila siya. Tub-tub nga mag-ayo. So husto. Ako husto ini. Ang tindog sang Departamento sang Ikaayong Lawas. Di amak mo ara sa sulod sang hospital gin ay sulit mangganina para hindi makalaton karon niya pagwaod mo kag pabutuhon. So siling ni Birhiri hindi pwede. Kon pamatian ta kahapon si Attorney Lilan Manuel ang Comelec Employees Union, siling niya ang Comelec magatugot lang sa personalidad nga may sintomas ang COVID apang hindi gid pwede nga pabutuhon kung positibo ang resulta sa COVID-19. So ang buot silingon na aton mga utod, wala man na siling dilian sila sa ila kinamatarong, kundi hindi gid pwede. Ti ikaw positibo ka, kina-isolate ikaw nga para maumpawan ikaw karon pakadtuon ka to kag pabutuhon, ti kundi maglaptang kagaw na karon disgrasya. Pabutuhon mo tanan nga pasyente sang COVID pagkatapos ang eleksyon din antos na magkita kung umibwal ang kadamuon naman sang kaso sang COVID. So ako upod ako sa desisyon, hindi pagpagwaon, hindi pagpabutuhon para hindi makapanglaton. So Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balita. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business Philippine Standard Time, lasay 55. Nagpapanaog mando, numero 17, si Mayor Bing Leonardia. Nami maniho kay magatukod sang City Anti-Dengue Committee kag Barangay Anti-Dengue Task Force. May COVID na may dengue pa. Sa tatlo kapahina nga mando ehekutibo sang alkalde nga magasirbi chairman sang City Anti-Dengue Committee samtang co-chair naman ang City Health Officer. Halong kita ha, kay ang dengue katulad sang COVID makamamatay man. So, hindi naton ini pag-ibali wala. Di ko ni kasunar ka mo subong, nga purti ka lamok, baw, ang aton kabataan,
ang aton mga kauturan, ilikaw gid naton sila. Kay porte ini, ang dinggi sila siling ko na makamamatay. Ang bakulod na karikod sang 77 kakasong dingge tubtob Abril 9. Mga datos mas mataas ikumparar sa 68 kakaso kag duwa ang patay sang tinalikdan nga tuig sa pareho man nga panahon subong ha. So hindi kita magkumpiyansa. Kinahanglan at ipanon tanang palibot ha. Himo kita sang mga posible makatabog sa lamok pagpatay sang ginapudsukan sang lamok ang ila sini ginabataan kag iban pa. Kay kadelikado sini. Ang himuon naton ang tanan-tanan nga tubig na sulod sa balay nga wala maula bla na mga matinlo kay dala sa itlog itigwaan tagid nga ipag-ula. Ilikaw tagid ng kabataan ta nga makutot sang lamok para malikaw kita sa balatian. Sala siling ko na ang dinggi makamamatay. Kung may COVID nga makamamatay, ang dinggi makapatay man. Tuga sang halit sang lamok. So, ekstra nga paghalong, gusto ini, panahon na ini nga may ara gid mga mando nga kinanglan maghihugid ang mga kabaranggayan, ang aton sini mga bulutuan sa diin, may face-to-face classes, ang iban pagid sa mga barangay kapitan opisyalis sa barangay kinahanglan nga tutukan ini kag ipalinton gid ang tanan-tanan nga mga mahimo para malikawan kag makagat kag matapikan sang balatian nga dinggi. Inaliwat ko ini nga balatian makamamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon. Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin